Masobra isa kagatos ka PUJ drivers ang napasakop sa protest caravan sa No to PUV Phaseout Coalition Panay, subong adlaw. Si Kim Salinas nakatuto. Ini ang padayon nga singgitan sang No to PUV Phaseout Coalition Panay sa ginhiwat nga protest caravan kay nasangaga sa mga dalanon sa syudad. Masobra isa kagatos ka mga PUJ driver ang nagpasakop sa hublag protesta agod pamatuka ng Phaseout sang traditional jeepneys. Wala na lingka ang grupo kag padayon nga nagalaom nga matigayon pa sila nga makabiyahe sa tion nga magtakop na ang 15-day grace period nga ginhatag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga unconsolidated PUJ. Bugos pa nga aton paglaom nga hindi pa tapos ang laban, magpadayon pa kami para pangapina ng pangabuyan sa aton mga linibo ka operators kag drivers kag sa ila pamilya subong man sa bugos nga Pilipino naton. Sanggin pakigangutan sang news team ang LTFRB 6, wala pa sila sa gihapon makabaton sa pagsulundan sa paghimuon sa mga unconsolidated PUJs. Apisar sa ni, handa magpakigangot ang LTFRB sa iban pang ahensya kaangot sa pagpangdakop sa ginakabig na nga kolorom jeepneys. With or without the guidelines coming from us, the fact remains that insofar as the validity of the provisional authority of unconsolidated traditional chiefs is fine and if they continue to operate, it will na silang kolorom. Madumduman nga sa Abril 30, formal na nga nagtakop ang consolidation sang PUJs, kagula na sa ginhatag pa nga extension. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.